Sa Good Vibes performance ng Mascara Dancer sa Bacolod, ginpalakpakan sa Sinulog sa Cebu. May report si Romeo Subaldo. Sa embukada pa lang sa ilang performance, napawaw na sa Mascara Dancer sa Bacolod ang mga tumalanhaw. Sa kada pagkambyo sa props, formation, kag may pasabog sa ilang performance, napabilib ang audience. Guest performer ang contingent sa Bacolod, gamong Mascara Dancer sa Barangay Granada, ang 2024 Grand Slam champion sa Street Dance and Arena Dance Competition. Kagbangod ang sinulog ang kapistahan sang Senior Santo Niño, gin-adjust ang performance para sa iya. Ginkilala ang Mascara Festival performance bilang second place sa well-behaved and well-disciplined delegates, kag second place naman sa gihapon sa Clean and Orderly Eco-Friendly Billeting School. Sa kadatuigan ng Sinulog Festival, ginaimbitar ang Bacolod Mascara Festival bilang guest performer. Romeo Subaldo para sa Digicast Negros.